Water tanker nga nakabunggo sa mga balaligyaan kag mga tawo sa Baldoza, Lapas, tigayon na nga nakuha sa lugar kainas sang aga. Ini ang gitutukan ni Ashley Liza. Makita pa sa lugar ang ginbilin nga halit sang nadisgrasya nga water tanker sa barangay Baldoza, Lapas. Sunod sa mga pumuluyo, hindi man sila mahimos samtang yara sa lugar ang water tanker, ilabi na nga duha ka kabuhi ang ginbawi sini kag madamo ang napilasan. Gani kainas ang aga, ginpaka maayos ang city government nga makuha na ini sa lugar. Kailangan ma-pull out natin ang truck sa area because hazard niya siya sa dalan, no? Kag ini kong gabi madulom ang lugar. Madumduman nga ginarado sang water tanker ang mga bystanders ang ini ang gintingwaan nga butungon sang rescue truck sang Domingo. Gani agud masiguro nga hindi na masulit ang natabo, full force kaina ang katapos ng traffic police, PSTMO kag Bureau of Fire Protection. May mekaniko nga nagsekyar sa truck agud masiguro nga hindi na ini mag-andar kung butungon kag sa Baylo rescue truck, tow truck na ang gingamit. Una nga nakuha ang angkar-angkar nga nagdasok sa idalom sang truck. Diri ginapahayag nagapungko ang duha ka mga napatay nga sanday Oliver kag Jayan sang natabo ang aksidente. May mga traffic enforcer agud masiguro nga wala anay sa makalabay sa lugar samtang ginakuha ang truck. Rason nga nagpugok man ang trapiko. Matapos ang halos 30 minutos, tigayon nga natow ang water tanker. Pasalamat man kami sa syudad, tapos kay Sir Estaya, kay Sir Jake, sa pagbulig sa ilang mga grupo para makakuha man din ang truck. It happens, hindi na maliwat, na mudlay. Samtang ginpahayag sang Traffic Management Unit nga may listahan na sila sa mga tag-iya sa naguba nga propiedad. Nagapabilin sa ospital ang CDRRMO personnel nga nagmaneobra sang water tanker nga si Daryl Darwin Solasidas apang naglaps na ang reglementary period sini. Ginahulatan lang kung if ever nga may interesado gid mag-file sang kaso, no. Both sa napatyan kag sa injured. Pero ang sa aton nga mga naglagubaan sa mga properties sa unang impact sa aksidente, kahapon hasta kaina nagmet na sila sang owner dito sa opisina. May mga settlement na nga natabo. Magluwas na lang sa tag-iya sang butika. Ang water tanker ang gintow padulong sa isa ka talyer sa Leganes. Upod kay Cirilo Renduque, Ashley Liza, One Western Visayas.